Okay no, ngayong hapon naman ako na ngayong adlaw no sa inyo tanan-tanan. Welcome diri sa ato na YouTube channel no. Pirot Haranista. Yari no, may gadulot na ko sa inyo yung isa ka ambano no, nagatigulo bulak nga magayon. May isa ka bulak nga magayon nga nagapamukad ka ti unsang kagabihon ang mga kapispisan nagahilinon anon buot makigsuyo dugos nga mayuyo katulad sa linay nga akong nakita kung magyuhom-yuhom dimpol nagagawa madamong hubinis sa iyang nagahanga bangod sang kagayon nga magkailila akong palapitan ang matahong nga linay agod himutaran ang mapino nga dagway ang iya kaanyag wala sing kaangay maswirtigit lamang ang iloy kagamay madamong nabihag nga mga hubinis sa sobrang kagayon gusto makikambi bisan bituon pa ngayara sa langit igadulot lamang kung pwede lang masingit katulad sa linay nga akong nakita kung magyuhom-yuhom dimpol nagagawa madamong hubinis sa iya nagahanga bangod sang kagayon nga magkailila madamong nabihag nga mga hubinis
sa sobrang kagayon, gusto makikambit, bisan bitoon pa, ngayara sa langit, igadulot lamang, kung pwede lang masingit, bisan bitoon pa, ngayara sa langit, igadulot lamang, kung pwede lang masingit. Okay, no? Amuyan to. Ang atong ambahan mga idulot sa inyo diri sa atong YouTube channel, no? Pirot Haranista, no? Nagatiguloy na bulak nga magayon, no? Ginimo nato nina, no? Na pwede nato nina ma-press ng mga sa mga kapistahan talaga may mga ano, ihalad sa mga queen o kung sa mga reyna, no? Ari to gid, no? Nagatigulo ini ang kabudlay gid, no? Palanyoin nga la para nato nini nga kabudlay gid, no? Kinatiguluhan ang nangyari kuda nga una nga naging upload nato nga galing gin panglain naman nato ini ang iyang mga lyrics amo na ini siya ang matutuon, no? Ari nagatigulo kabudlay gid. Kabudlay gid, mangita obra, kung wala ka makatapos sa pag-eskwela. Kabudlay gid, kung wala kasing diploma, kabudlay mangita sang matawhay lang nga obra. Bisan isa pa ikaw katalintado, kung kubos lang kakakulang sa ihibalo, mahapos lang pasaligon sa mga tuso. Kabudlay gid kung hindi ka sing titulado. Kabudlay gid mga buhi nga pigado, labin na gid kung wala sing trabaho. Kung ang pangita ginasandig lang sa pamugon, halos gani makabakal sang pagkaon. Mga anak itanong gid sa panuntuman, ining akong jutay lamang nga panugyan. Ang pagtuon hindi gid pagpabayaan, tambong gid ang paghimakas sang ginikanan. Kabudlay gid mga buhi nga pigado, labi na gid kung wala sing trabaho. Kung ang pangita ginasandig lang sa pamugon,
makabakal sang pagkaon. Mga anak itanunggi sa panumduman, iningakong yutay lamang nga mga panugyan. Ang pagtuon hindi gid pagpabayaan, tambong gid ang paghimakas sang ginikanan. Tambong gid ang paghimakas sang ginikanan, para sa masulhay nga buwas damlag sang kabataan. Okay na? Umayad to. Ang ikaduha na itong nadulot sa inyo, nagatigulo, no? Kabudlay gid, no? Yari pagid, no? Nagadulot po ako sa inyo, ining sa kaambahan, no? Nga ato man ining nagindihon-dihon, nagatigulo iniya. Diin, no? Ang hostisya. Are, para gid sa inyo. Ukon para gid sa tanan. Nagatigulo, diin ang hostisya. Ang palamang kutanong diin ang hustisya, para sa pigado ng mga biktima. Kung manubog lamang sa panulog sang iba, tigay lungduligan tapapakun pa. Maayon lang iya ang mga manggaran, kay may abogado nga ginabayaran. Bangod kun humulak na gani ang kwata, maangkon gilayon tawag nga hustisya. Kung kubos ka kulang ka sa ihibalo, kag hindi masakdag sa atong gobyerno, ang hustisya lamang nga para sa pigado, yara sa lamisa ginagkalukalo. Ang tawag nga kaso kay magkatalaka, nagkaulat-ulat kasubong sang guma. Kung hindi kumplito ang mga ebidensya, manalambiton na lang din ng hustisya. Hindi man mapasulang aton husgado, kay naputang lamang nila sa siguro. Ginaitid lang nila sing maayo, basi butang-butang lang ang mga reklamo. Taghimo sang krimen labing nagasagsaag, kung sang konsin titor sila ginasakdag. Silot nga life sentence ginakadlawan pa, bangod nagasalig kay may manopyansa. Panugyan lamang sa mga pamatay,
tanon. Ang tawag nga kaso hindi halandumon, kay ang lakat lamang sa aton panahon, ang hustisya para lang sa manggaranon. Hindi man mapasol ang aton husgado, kay naputang lamang nila sa siguro, kay kinaitibgit nila sing maayo, basi butang-butang lang ang ginariklamo. Tagi mo sang krimen labing nagasagsak, kung sang konsintidor sila ginasagda. Silot nga life sentence ginakadlawan pa, bangod nagasalig kay may manokyansa. Panugyan lamang sa mga pamatanon, ang tawag nga kaso hindi halandumon, kay ang lakat lamang sa aton panahon, ang hustisya para lang sa manggaranon. Kay ang lakat lamang sa aton panahon, ang hustisya para lang sa manggaranon. Okay, no? Ito ang aton ambanon dulot sa inyo, ang nagatigulo ang diin ang hustisya. Yari pagid, no? Bilang pang-apat naton nga ambanon nga igadulot sa inyo, kaga nagatigulo ini, no? Mga bagay-bagay. Kay mga bagay ginaton sing mayo ning mga lyrics man, no? Kaga yari na ang iyang kuan gid nga, no? Nga amo na ini siya, no? Naton gid nga regular o natural naton mga ambanon. Nagatigulo mga bagay-bagay. Jutay nga bagay apang nagadako, katulad sang tanong nga nagapanubo. May mga tanong tunugon ang puno, kung magpamunga tuman ka makahililo. Jutay nga bagay kung atong lantawon, maputi sa gawa, sa sulod maito. Katulad lamang sa mga huluyason, kung may original, may mga imitasyon. May mga bagay paghigugma, may mga talaksan, sultiro dalaga. Sang unang timpo, kung magpangasawa, di alkahoy bayo sang humay, kag sang tubig maakwada. May mga bagay pagkalamigo, bisan ano kahiro,
maabot kidang disgusto. Kung ang kaluid mangibabaw sa sincero, magabunga lamang sang hindi maayo. Ang mga bagay pagpalamilya, kung nagahilito, tumanggit ka sa diya. Kung ang prinsipyo, hindi gid magkatugma, sungkot-sungkot, bais-bais, ang mangin resulta. Jutay nga bagay sang gitara, kunang bagay libagong, kalawit gid ikanta. Bisan insakto pa ang imo nga nota, mangin monotonos ang pamati sang iba. Ang mga bagay pagpalamilya, kung nagahilito, tumanggit ka sa diya. Kung ang prinsipyo, hindi gid magkatugma, sunggod-sunggod, bais-bais, ang mangin resulta. Kung ang prinsipyo, hindi gid magkatugma, sunggod-sunggod, bais-bais, ang mangin resulta. Okay, mga kabyanan, no? Yari, amo yato ang aton nga ang bahanon ng dulot sa inyo diri sa aton YouTube channel. Kali apat kakanta ang uli nga to, mga bagay-bagay, no? Kabay pa nga magustuhan nyo na, no? Okay, diri na nakita kutob, tubtob naman kita sa liwa. Bye-bye.